Nagapadayon kita mga kauturan kag kaabyanan kag aton nga napamatian ang Salmo 110. Okay, no? Isa ka musika nga natiganan naton para sa sining adlaw nga edisyon sang aton nga programa. Kag karon makadto na kita sa mga mensahe nga aton ginpakigambitan sa sini nga adlaw nga edisyon sang aton nga programa sa kahanginan. Kag una diri ang kay Pope Francis paagi sa iya nga Twitter account nga among Pontifex nga ginasunod man naton sa aton Twitter account nga among NRCS Inspirational. Kag siling sang aton nga balaan nga amay ang edukasyon isa sang labing pinaka-epektibo nga pamaagi agud nga aton mahimo nga ang aton kalibutan kag kasaysayan mangin mas makatawo. Kay ang pagtuon amo ang isa ka pagpakita sang sahi sang gugma kag responsibilidad nga napanubli naton halin sang nagligad pa nga henerasyon padulong sa henerasyon subong kag sa palaaboton. Okay? Ang masunod ang nagikan kay Sister Luz Aguilar sang Arevalo distrito sining syudad kag katapo man sang aton nga Arevalo chapter kag ang iya nga mensahe iya nga gina pakigambit kaupod sang iya bugos nga panimalay. Lakip na ang pagpanamyaw para sa sini nga adlaw. Kag ang mensahe nagasiling, ang sisinuman nga nagahigugma sa akon magatipig sang akon nga pulong, kag ang akon amay magahigugma sa iya, kag kami magapadulong sa iya. Amen. Tinaga ini sang aton Ginoo nga mabasahan naton sa libro ni San Juan sa kapitulo 14 bersikulo 23. Kag karon mga kauturan kag kabyanan, magapadayon kita sa aton nga programa sa dugang nga sharing nagikan mismo sa kay Pope Francis, nagikan sa Vatican, sa aton mga sources didto ilabi na sa aton nga balaan nga amay. Okay? Kag kita ang magapadayon. Siling ni Pope Francis, siya ang pangamuyo gid para sa mga katigulangan nga nagasuprer. Ang ilang nga pagsuprer base man sang ilang pag-isahanon sa ilang nga pagkasubo kag ang kahangawa sa panahon sang krisis. Gani siling ni Pope Francis, pangamuyuan naton ang aton mga katigulangan nga nagaantos sa anuman nga pamaagi kag sa anuman nga panahon sa diin man nga duog nga kon kaisa nagapangibabaw gid ang kabalaka sa ila, ang kahangawa sa ila nga mga paminsaron. Pangabayon naton ang aton Ginoo nga mangin malapit siya sa aton mga lulo kag lula kag sa tanan nga mga nagatigulang na nga kabay pa maangkon nila ang ila kinahanglanon nga kusog kag kabakod. Kay sa ila kapanahunan sila naghatag sang kaalam, sang kabuhi kag sang kasaysayan, kag kita nangin malapit sa ila paagi sa pagpangamuyo. Siling sang isa naton ka source diri, padunggan naton ang aton nga mga lulo kag lula
sa kun anuman nga selebrasyon nga aton nga ginahiwat. Kaya ang aton nga mga ginpanubli gikan sa ila nangin makasaysayan kag natukod ang mga panimalay nga amuman ang nangin basihan sang aton nga pag inupdanay kag pag pakigambit sang mga eksperyensya naton kag sang mga anuman nga mga inagyan naton sa kabuhi. Kadtuan naton ang aton mga lulo kag lula sa diin man nga duog sila ang napahamtang kag ipakita naton ang aton nga maayo nga kabubuton nga kitagid ang nagapaangita sang pamaagi agod nga mangin kaupod naton sila. May mga katigulangan nga yara sa mga balay dalangpan, sa mga nursing homes, kag may yara man nga wala na sing maupod nga mga himata o kon kaabyanan kag sila ang naga-isahanon nga ginatatap sang balay nga ila gindangpan. Gani nga kita makahatagid sang inspirasyon sa ila. Kag makapakita man kita sang aton nga mga pagtatap, no? Ang aton nga caring attitude para sa ila. Kag kung ano man ang madulot naton sa ila, aton ina nga iga hatag sa ila. Siling sa aton nga source diri, ang iban nagadala sa ila nga pagbisita sa mga lulo kag lula bisan bulak na lang kay mayara nga mga katigulangan nga nalipay gid maglantaw sa bisan ano lamang nga ginahalad sa ila. Bisan mga bulak lamang ini nga nangin sinyal sang gugma para sa ila, sila gid ang mangin malipayon. Kalabanan sang aton mga lulo kag lula nagakasadyagid kun mayara nga mga nagapakigupod sa ila. Ilabi na kon ang ila nga mga katapo sang panimalay nga nangin malayo sa ila, magpadulong sa ila nga nahamtangan kag hatag sang malahalon nga tinion nga mangin kaupod niya sila. Kaya ang ila nga handumanan nga natukod sang mga tinalikdan pa nga panahon magaabot bilang mga labas nga mga palanumdumon kag magapabilin sa ila nga kaisipan kag ang pag-eksperyensya liwat sang kasadya nga sadto ila nabatyagan mangin isa ka dako nga inspirasyon para sa ila nga naga-eksperyensya na sang liwan nga kahimtangan sa pangabuhi. May mga kaapuhan nga nangin mapalad nga nagdalalagko sila kaupod sang ila nga mga lulo kag lula nga nangin kabahin sila sang isa ka puluy-an nga bugos ang panimalay halin sa lulo kag lula hasta sa ginikanan kag hasta sa kaapuhan. So para sa aton source diri nangin mapalaron ini nga mga kaapuhan kag ang mga lulo kag lula nga yara sa siningahing kahimtangan nangin masadyaman kag gin-enjoy gid nila ang ila nga pag sinalayo sa sulod sang puluyan kaupod sang ila nga mga kaapuhan. Sa ila nga pag inupdanay madamo sila sing mga bagay nga ginpakigambitan. Nagululupod sila sa pagkaon sang mga ginluto nga mga kalanon, pamati ang mga kaapuhan sa kinaalam nga duna sa aton mga lulo kag lula kag ang ila nga ginatawag nga togetherness o kon ang
pag ila nga pag inupdanay nangin dako nga inspirasyon kag halandumon nga eksperyensya para sa ila. Gani kon ang mga kaapuhan nagdalalag ko na kag ang mga lolo kag lula kaupod sa mga ginikanan nagdugang pagid ang edad kag nagbatyag na sang kahinaan sa ila nga kalawasan. Isa kadako nga selebrasyon ang mangin magkaupod sila liwat kag nagakaangay lamang ang pagpadungog sa mga lulo kag lula naton kon ginaupod naton sila sa mga ginasilibrar naton nga mga okasyon. Katulad abisang nagligad nga panahon sang Paskwa, sang bag-ong tuig, kag sang mga palaabuton pa nga igasilibrar sa pagsulod naman sang liwan nga tuig. Sa diin nagadugang naman ang edad sang aton nga mga lolo kag lula. So, kabay pa nga magapadayon ini nga maayo nga buhat nga kabahin man sang aton nga tradisyon. Bilang isa ka mabakod nga panimalay diri sa aton nga komunidad kag sa aton nga pungsod. Kag sa aton nga pagtakop sang aton palatuntunan mga kauturan kag kaabyanan, yari ang aton nga pagpangamuyo para sa aton nga mga lulo kag lula. Sa ngalan sang Amay, sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amen. O Ginoong Hesus, ginbunag ikaw sang mahal nga Iloy Birhen Maria nga anak nanday San Joaquin kag Santa Ana. Lantawa sing may paghigugma ang tanan nga mga lulo kag lula sa kalibutan. Apini sila ang ginagikanan sang bahandi para sa pamilya, para sa simbahan kag sa bug-os nga katilingban. Suportaha sila samtang nagadugang ang ila edad kabay pa nga magpadayon sila nga mapag-on nga sadsaran sang pagtuo sa ebanghelyo. Tagbantay sang dungganon nga pagsulundan sa panimalay, buhi nga manggad sang maayo kag relihiyoso nga tradisyon. Himua sila nga mangin manunudlo sang kaalam kag kaisog, nga sila makatugyan sa mga ulihing nga henerasyon sang bunga sang ila hamtong nga tawhanon kag espiritual nga inagihan. O Ginoong Hesus, buligi ang mga pamilya kag sosyedad nga hatagan nila sang bili ang presensya kag mga buluhaton sang ila mga lulo kag lula. Kabay pa nga hindi sila pagpabayan o kun pagasikwayon, kundi nga padayon sila nga paghatagan sang respeto kag paghigugma. Buligi sila nga magakabuhi sa kalinong, kag kabay nga ila mabatyagan ang pag-amuma sa ila sa bug-os nga katuigan sang kabuhi nga imo ginhatag sa ila. O Maria, Iloy sang tanan nga nagakabuhi, ipabilin sa imo padayon nga pagtatap ang mga lulo kag lula, kabay pa nga imo sila pagaupdan sa ila pagpanglakaton sa sining kalibutan, kag paagi sa imo pagpangamuyo, kabay man nga ang tanan nga mga pamilya sa maabot nga panahon magahiliusa sa imo langit nun nga puluyan, sa diin ikaw nagahulat sa tanan nga mga katawhan para sa pagako sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kauturan kag kaabyanan, nagpamati kamo sa aton programa sa kahanginan, ang inspirasyon sa mga senior citizens. Ini si Brother Leonar nga nagasiling, may God bless us all.